Kontrobersyal nga pulis nga si Staff Sergeant Jose Digcabon nga nadakpan nga nagabulang sa San Joaquin. Nagpadulong na sa NAPOLCOM 6. Investigasyon nagsugod na. Si John Sala nakatutok. Pag-abot pa lang sa opisina sa National Police Commission 6, nakatilaw na gilayon sang mga makahang at tinaga si Staff Sergeant Jose Digcabuon kay NAPOLCOM 6 Director Attorney Joseph Salis. Ginpatawag sang NAPOLCOM 6 si Digcabuon matapos madakpan nga nagapauwak sa banwa sang San Joaquin sang adlaw sang Domingo. We will only deal with whatever evidence and testimony nga ma-establish namong kontra sa pulis nga naga-misbehave. Disidido si Attorney Celis nga pasabton si Digcabuon sa mga akusasyon ilabi na nga hindi lang ining unang ation nga naglapas ini sa layi. Manumduman niya sa nagligad nga tuig nadakpan man si Digcabuon nga nagabulang. Siya man ang involbado sa insidente sang pagpasulod sang ilimnon sa checkpoint sa banwa sang Gimbal, Iloilo apisar nga may likorban. Sang positive accomplishment sang pulis kay ining mga tunto ni kag mga bulayog ni mga matamad ni kag mga criminal minds ni nga may-ari pa nag-exist sa PNP. Nagpamalibad na si Digcabuon nga maghatag sang komento sa mga aligasyon batok sa iya. So mga ilong clearance sa karon in case if okay lang maghatag usad or kung may interview pa sa akin, okay lang. Assigned sa Regional Personal Holding and Accounting Unit sa PRO 6 si Digcabuon samtang nagapadayon ang investigasyon. Upuod kay Cirilo Rinduque, John Sala, 1 Western Visayas.